kag sa good vibes. Wala na sang bagyo, ang iban sa aton makaproceed na sa ilang mga plano para sa weekend. Sa mga nagaplano magbiyahe pa south, may ginlibot kami nga pwede makastop over para magkaon. Halin sa pamahaw, pangape, pangtalaba, panyaga, panghaluhalo, snacks, kag Japanese food. Iban diri mga bag-ulang namon madiskubrihan nga may mga amo sinigali nga mga kalan-an. Kag syempre tungod Semana Santa, ginapitan man naton ang duha sa mga pinakadaan nga mga simbahan sa Southern Negros. Ina sa Sabado, 10 a.m. sa tripping ni Rumi. Sa Sunday naman, inspiring ang istorya sa isa ka bombero nga taga Bacolod kag dito na assign sa Iloilo. Samtang nagapang-rescue sila sa mga apektado man sang baha, naanod siya sang tubig pero tigayon nga nakaluwas. Hindi basta-basta ang iya inagyan para makasurvive sa mabasko nga dalukdo sang tubig baha. Ang iya naman nga istorya sa Easter Sunday sa Baganihan.